Mga puso sa Negros Occidental naman, NOCPPO imbestigaran ng kaso sa ginapatihan pagtiro sang 7 anyos nga bata si amay nga pulis sa Sagay City. Nakatutok, Irene Pedreso. Ginahulat pa ang resulta sa ginpatigayon nga paraffin test sa living partner kag duha ka bata sa pulis nga gintiro patay sa Ilapuloyan sa barangay Andres Bonifacio, Sagay City sa Negros Occidental. Ginaalegar nga gintiro sang 7 ka tuig nga bata sang pulis nga biktima samtang nga nag-aaway sila sang iya nga live-in partner. Ginmando na sang Negros Occidental Provincial Police Office ang maidid nga investigasyon sa natabo. Consider them as a person of interest. There are signs that could be considered ni mga angulo nga hindi natin mapatihan. That's why nga nag-augment kita sa aton investigators. Luyag man nga padalman sa Police Regional Office 6 ang kaso nga sunod sa NOCPPO nagakwestiyon sa ikasarang sang 7 ka tuig nga bata nga tiruhon ang iya amay sa lamharon nga pangidaron. Could be, pwede, and could be hindi. That's why nga nagambala nga regional director nga ito ka imposible sa mga nga edad. And then, we can move on to next procedures natin. Sa tiun nga mapapatutaan nga ang bata ang nagtiro sa amay, iga-turn over ini sa DSWD. Liwat nga nagpahanumdumang NOCPPO hindi lang sa ilahanay, kundi sa legal nga nagagamit sang armas nga si Keron sang maayo, kag hindi pagbabayaan sa kabataan, agud malikawan ang kaangay nga insidente. Upod kay Ruel Banggoy, Irene Pedreso, Western Visayas.